Alas 5 na, 1 Western Visayas na. Alas 5 na, 1 Western Visayas na. We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Mga balita, gatututukan, subong sa One Western Visayas. DC-6 kabarangay sa Negros Occidental, apektado sang ashfall base sa aerial inspection sang OCD-6. Mga nagbakwit sa Negros Occidental bangod sa paglupok sang Mount Carnaon, pasobra na 1,000. Rambol nagluntad sa tunga sa mga vendor sa Plaza Litagay sa Iloilo City proper. Suspect na nagtiro patay sa grade 11 student sa Bacolod City, ginaaligar nagtimalos sa pagpang-rape sa iya bata. Kagkapuso Foundation, nagduloong sang bulig sa mga apektado sang paglupok sang Mount Canlaon. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mayong hapon, live sa GMA Iloilo Station. Ako si Gertrude Charlatan. Kag mga puso ako ni Mercedes Prietos live, ikan diri sa GMA Bacolod Station. Mga kapuso, ini ang kuha ng video sa mga residente sa nagluntad ng muddy stream flow ukon lahar sa pilakabahin sang La Castellana, Negros Occidental. Ang dugang nga detalye, bantayan sa dili gid lamang madugay. Mga kapuso, DC-6 kabarangay sa Negros Occidental, apektado sang ashfall base sa aerial inspection sa Office of Civil Defense 6. Water ukon mobile water filtration iga-deploy sa mga lugar nga apektado sang ashfall bangod sang problema sa tubig. Nakatutok Zen Kilatang Sasa. Tatlo ka barangay ang apektado sang ashfall sa Bago City, tatlo sa La Carlota City, walo sa La Castellana, kagtag isa sa Moises Padilla kag Pontevedra matapos ang phreatic eruption sang Vulkan Canlaon sang Lunes sang gabi. Inyang natukiban sa ginpatigayon ng aerial inspection sang Office of Civil Defense 6 upod ang Negros Occidental PDRRMO kag DSWD. Prioridad sa karon sa disaster response ang La Carlota City, La Castellana, Murcia kag Pontevedra na monitor ang halit sa agrikultura sa among mga lugar apang padayon pang pagkolekta sa kabugusan nga balor sa natugang nga halit. Nagapanguna subo nga problema sa mga residente amo ang tubig. As of now kailangan nila ng tubig, no, yun ang urgent needs natin. And we have already requested for that and even for a possible deployment of a mobile water filtration. Nagapadayon ang inventaryo sang OCD sa populasyon sa mga residente nga nalakip sa 4-kilometer danger zone. Sa subong, naghahanda man ang ahensya sang dugang nga mga mask nga igahatag sa mga apektado nga pumuluyo. Panawagan sang OCD sa publiko kung may donasyon, makigangot lang sa mga LGU. Samtang nagpadala na sang augmentation ang Philippine Coast Guard agud magbulig sa ginapatigayon nga disaster response. We already have a water to prepare. May trucks din kami, may mga mobility rin kami to support whatever the needs of our district. Nagabulig man sa disaster response ang militar kag kapulisan. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas. Mga puso, sa kaangot nga balita, muddy stream flow ukon, ginatawag balang alahar na eksperyensya na sa pilakabahin sang La Castellana, Negros Occidental, pati man sa Canlaon City, probinsya sang Negros Oriental. Banua sa La Castellana, ginpaidalom na sa state of calamity. Diyaring balita, gagintutugan ni Kapuso Irene Pedreso live, gikan sa Banua sang La Castellana. Liin, kamusta na mga kapuso, tadira? Adrian, mga kapuso, duha ka adlaw matapos maglupok ang Vulkan Canlaon. Muddy flow o kunlahar flow naman ang nagsugata sa mga residente diri sa Banwas sang La Castellana sinilama nga hapon.
pasado alas 2 bunglang hapon, nagluntad ang muddy stream flow o kung lahar flow sa pilakabayan sang Lakasiliana, partikular sa barangay Biak na Bato. Sunod sa Fivox, resulta inis ang pag-ulan-ulan. Ang tubig ulan amo ang nag-wash out sa deposito nga ashfall. Nga amo subong ang makita nga nagailig sa riverbanks kag naglabot na sa pila ka mga dalan. Ang mga deposit kumbaga nga mga ash fragments during the eruption sang June 3, syempre nagsettle na siya no sa flanks sang atong nga volcano. But then, baskog ang ulan and lalo na sa may southern slope sa atong nga volcano. So na-wash out ang mga deposit. Hindi pa mabanta sa Fivox kung saan o ang lahar flow. Gani ginaabisuan ng mga residente malapit sa riverbanks o kung sa mga suba na mag-aligmat kag magpalayo. Nagapabilin sa Alert Level 2 ang Mount Canlaon. Samtang bangun sa epekto sa paglupok sa Mount Canlaon sa masobra 15% sa populasyon sang Banwa, sa ila ikaayong lawas, sa kasapatan, pati na sa mga talamnan, ginpaidalom na sa State of Calamity ang Banwa sang Lakasiliana. Bangod sini, mahimo na nga magamit sang LGU ang 4.8 million pesos nga calamity fund sa pagpalabot sang bulig sa mga apektado nga residente. Subong confirmation nagidya ang state of calamity due to phreatic eruption sang Mount Canlaon nga matagaan naman authority si mayor nga maka-utilize sang calamity fund. Suspendido naman ang trabaho sa tanan ng government agencies. Masobra 200 ka mga pamilya ang nagapabilin gihapon sa evacuation centers samtang wala pa sang nagakaigo nga abiso halin sa Fivox. Sa evacuation center, hindi naman malikawan sa pila ka evacuees nga magkabalaka sa nabili nilang mga kagamitan kag kasapatan. Si Nanay Teresita, ginalingaw nilang ang iha kaugalingon. Panigrit kami, matawag mo nga pamintsaron eh, kung mapundo ka lang eh, damo ganyang problema pamintsaron mo. Sa bilog ng Negros Occidental, mas sobra na 1,000 ka mga individual ang nag-evacuate bangod sa paglupok sang bulkan. Kalabanan diri ang gikan sa Lakasiliana. Adrian, sa karon temporaryo nga ginsaradaan ang dalan sa mga motorista kag sa mga residente nga nagapuyo malapit sa lugar. Hulto naman suno sa LGU ang ilaabiso para sa mga apektado nga mga residente. Balik sa imo, Adrian. Salamat, Gid, kag halong Aileen Pedreso. Sa ibang pang balita, monitoring sa COVID-19 cases sa Rion 6, mas ginpabasko kasunod sa na-record nga kaso sa flirt variant sa pungsod. DOH 6, wala sa na-record nga kaso sa flirt variant sa Rion. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Ginkumpirmar sa Department of Health kahapon nga na-detect na sa pungsod ang duha ka kaso sang KP.2 COVID subvariant o kon mas kilala sa tawag nga flirt variant. Bangod sini, mas ginpahugot sang Department of Health 6 ang surveillance sa COVID-19 sa rehiyon. Pumalin Mayo 26 tubtob Hunyo 1 sa mga tuig. Naka-record ang rehiyon sang 138 ka mga kaso sang COVID-19 nga may 20 daily average cases. Mas mataas sini kung ikumpara sang nagliligad ya semana. Bulan sang Mayo, sang nagsugod saka ang kaso sang COVID sa rehiyon. Currently, no, pagayon man ang ating operation sa ating epidemiology, sa ating surveillance, and functional man ating mga selected na COVID-19 molecular laboratory na maka-diagnose, no, maka-RT-PCR sa ating mga cases. Apisar sa pagsaka sang kaso, wala sa na-record nga kaso sang flirt variant ang DOH-6. Dugang sang ahensya, low risk kag hindi pa alarming ang numero sa COVID cases sa Western Visayas. Sa atong mga active cases, 66.67% are having mild symptoms and 22% are having asymptomatic. May araw lang na 10% na moderate symptoms. Sa Piak City, padayon ang pahanom-dom sang DOH-6 sa publiko nga sundo ng minimum public health standards kag gilayon niya magpukonsulta kung makabatsyag sang sintomas ang COVID kaangay sang pag-ubo kag hilanat. Upod Kirmel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas. Rumble nagluntaw sa tungal sa mga vendor sa Plazoleta Tagay sa Iloilo City proper. Insidente na huli ka. Si John Sala nakatutok live sa barangay Magsaysay sa Iloilo City proper. John? Jert, apisar nga mayara sa mga police personnel sa lugar nangin mabudlay para sa ila
ang pagpauntat sa kinagamo. Gani agud malikawan nga maliwat ang kasubong insidente, dugang nga seguridad ang ipatuman sa lugar. Napuhag ang mga residente kang mga nagapaliwaliwa sa plazoleta gaya alas 12 kainas ang kagahon matapos saglunta ng rambol sa tungasang grupo sa mga vendors. Apisan nga yara ng presensya sa kapulisan ang inpagpanghangkat sa gihapon ng pagtambag sa duwa grupo. Wala nagintindihan ay kagsuya ay ang motibo sa insidente. So may misunderstanding sila nga nag-insult sa between sa both parties. That's why nga alits daw nga ginilangkusan isang helmet ang dito masyapyak mga vendors. So that's why mato nagkosan ilang nag-gamo sila. Nagpaiway na magpa-interview ang mga vendor nga imbulbado sa insidente apang suno sa isa sa ila. Antes pa man ang pagpanglampos ang helmet, gulpyada na lang kuno nga nagpalapit ang grupo sa mga vendors gikan sa probinsya sa Iloilo sa Ilapuesto kag nagpanggamo. Rason nga nag-initay sila sa ulo. Ang piya kuno nga grupo, yara sa impluensya sa Agua di Pataranta. Bangod sa insidente, mas hugdon pa ang pagbantay sa seguridad sa lugar. Ang sa tanod lang sir, way problema kay alos at gabi-gabi, galibot among tanod, may patrol mga meda. Kung papayaan natin ina, dahil isang may pulis na sa tabok lang nila, o nasabo ang nila kapag gano'n yakon, ang binaisay ka sa ganampol pa, titikan lang. So that's why na pulis natin, istorya on to sila, just in case na magliwat sila, so hindi nakatamang pasinsya sila. Kaya pinagpasinsyanay sila sa subong, ano na sa warning nila, agyo sa nun, ipangasundod na sa pasuan. Ginsapol na sa barangay ang isa ka grupo kag natalanang ipatawag ang isa man kakampo buwas. Jerk nag-areglohan na ang magtimbang nga kampo kag hindi na magpasaka pa sang reklamo kon kaso sa isa kag isa pang nagpasalig man nga hindi na maliwat pa ang kasubong nga insidente. Jerk. Madamo Gedyo, salamat sa detalye. Kapuso John Sala. Mga puso, sa Bacol City naman, lalaki nga suspect sa kamatayon sa isang grade 11 student sa barangay Granada ang ginapatihan. Nagtimalaos sa nahibaloan niya ginhimuslan ang iyang bata. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa sining CCTV footage, makitaan ang 20 anyos si Nicos Balagoza nga naghampang sa bilyar o puro mga biyan sa guwasang Ilabalay sa barangay Granada, Bacol City. Matiyon-tiyon, ginpalapitan ini sang duha ka lalaki gikan sa auto kag lunsay may mga armas nga bitbit. Tugas sa kakulba, nangayon isang tamang singa may kailoy sa sulod sang balay. Dugay-dugay, nagdinalagan ang maupod sini paggwa matapos ang asod-asod gilupo. Tugas ang igo sa mga bala sa lawas, napatay ang biktima nga si Nicos. Pilason man ang iloy sini sang nagpukutay sa mga suspect agud protektahan ng anak. Ang mga lalaki sa video ang natumod na sa kabulisan. Isa diri ang amay sang abyan nga babae ni Nicos. Mayor nga angulo sa BCPO ang pagtimalos sang suspect sa pagbati nga isa si Nicos sa mga nag-rape siya 16 anyos nga bata sa isa ka birthday party. Apang pagklaro sang kabulisan, nagluntad ang pagpanghimulos sang nakapuuli ng biktima kag wala ini hinalungong sa trip sang iya mga barkada. So ang bata nga napatay is ano lang gid nang nangin barkada lang gid sang duha nga suspect. Wala na siya sang natabo ang krimen. Oo, nakapuli na siya. Siyempre, may armas, hindi kayo, hindi kami ka. Mama, mula na ang balyang tiro sa dayon. Eksklusibo nga nagatubang sa GMA Regional TV ang mag-asawa nga Balagoza. Panawagan nila sa mga suspect na magsungka na agud mahatagan sa hustisya ang hilaw kamatayon sa ila anak. Apisar masakit sa buot, nahangpan kuno sa mag-asawa ang kaugot sa kamay sa natabo sa iya nga bata. Na subong na matamat ko baton kay wala ko kakig sila. Wala ko kami kakig sa nagpatay. Ginabaso lang naman sila nga wala ginila, ginklaro, anay-tanay. Dok, manok lang sila mabatay sa bata. Grabe kasakit, sir, sa ginimo nila sa tubang. Tani na minsan silang wala man sila si Nicos, matitani sila sa bata nila. Padayon pang inapangita sa kapulisan ang duha ka suspect kag nagpatay kay Nicos. Subong man ang duha ka lalaki nga naghimulos sa minor de edad nga babaye. Upod, Geril Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas. Arestado ang mga street-level individual nga sanday alias Insoy kag alias Razil.
sa drug buy-bust operation sa kapulisan sa barangay Simon Ledesma Haro. Nakuha sa mga suspect ang 80 gramo sa suspected shabu nga ginabulubanta, nagabalor sa 204 mil pesos. Gilayan naging turnover ang mga recovery sa Regional Forensic Unit sa Campo Delgado, samtang detained naman ang mga suspect sa Haro Police Station. Nagbilin sang masubra 400 mil pesos nga balor sang kahalitan ang sunog nga nagluntad sa banwa sang San Rafael, Iloilo. Isa ka balay nga human sa light materials ang ginlamon sang kalayo. Sunod sa BFP, wala naman sang may nahalitan sa mga kaingod nga balay. Pagkaligat sang isa ka oras, gindeklarar ini nga fire out. Posible nga magapangatubang sang 90-day suspension si Corporal Ryan Barbosa, ang desk officer sang San Enrique Municipal Police Station sa adlaw nga nagpadulong ang isa ka lalaki sa istasyon agud may i-report kontani. Nagpadulong ang tagreklamo sa istasyon apang wala sang may nag-attender sa iya. Sunod kay PRO 6 Director Brigadier General Jack Wangki, naghalin sa desk si Corporal Barbosa apisar nga wala ini sang karelyebo. Posible man nga may atubangon nga penalidad ang anay hepe sang San Enrique MPS nga si Captain Ariel Don Parcon bangod sa command responsibility. Gin-relieve ini sa pwesto kaupod si Corporal Barbosa kag lima pa ka mga personnel. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Ginatudlo drivers ng sports car nga nagbunggo kag naglapak sa mag-asawa sa Pavia padala sa show cause sa order sang LTO 6. Kapulisan ginasiguro ang pagtumod sa driver agud mapakakon makapasaka na sang kaso. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Nagahulat ang Land Transportation Office 6 nga mapalabot sa ila ang resulta sang imbestigasyon sang Pavia Police angot sa mag-asawa nga Rive kag Shafril nga ginbungguan kag ginlapak sang sports car sa Pandak Pavia. Sunod sa LTO 6 sa tion nga masumiter sa ila ahensya ang identity sang driver sang sports car, padala nila ini sang show cause order. Posible nga ma-revoke ang driver's license sang driver. Definitely no, kung maprubahan na siya reckless siya sa pag-drive or kung hinungod yaman na Zen, no? May aragin na yung consequences. No? Pwede na siya either ma-suspend or ma-revoke ang i-arisensya depending sa circumstances sa kaso, sa pag-ibistigan. Ginasiguro subong sang kapulisan ang pagtumod sa driver sang sports car agud mapasakaan sang kaso. Nadiskubrihan sang Pavia Police nga ikatatlo na ini nga tag-iya sang salakyan. Ginbaligya ini sang second owner sa person of interest nga isa ka negosyante kag tumandok sang Kalinog, Iloilo. This morning, ang aton na investigator on case nag-proceed naman sa isa ka car agent, no, business car owner nga to show nga ang aton sining suspect is the last possessor sang among sports car, no, para at least it will be form part sang aton nga pieces of evidence sa pag-file sang murder, frustrated murder kag malicious mischief kontra sini sa aton nga suspect. Ginpahayag man sang pulis nga nagkonsulta sa ila ang abogado agud mahibaluan ang dalagan sang kaso. Plano subong sang kapulisan nga liwat nga ipakita ang litrato sang person of interest sa asawa nga nagapabulong subong sa ospital. Dugang pa sang pulis, nagpatigayon man sila sang hot pursuit operation batok sa suspect. Apang mabudlay bangod wala sang direkta nga testigo sa krimen nga magatindog sa korte bangod ang eyewitness nagpamalibad nga maghatag sang iya sworn statement. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, 1 Western Visayas. Babusa Bacol City LGU temporaryo nga gin-take over ang operasyon sa ang ginawayan yung overhead water tank project sa Araw Relocation Site. Yaring balita exclusive. Buong sa ginamon sa tunga sa mga naglain-layan niya paksyon sa mga residente sa Araw 2 Relocation Site sa Barangay Visa Alegre, Bacol City. Ginpakamayo sa Bacol City LGU nga i-take over anay ang operasyon sa overhead water tank project sa lugar. May mga personal gikan sa Public Order and Safety Office, yagin butang agud magbantay sa proyekto sa matubig kag ginatukod nga multi-purpose hall nga kausa sang kinagamo. Naposo na da sa bungang gamantay to maintain order, no?
at the same time ma-secure ang facility nga hindi masabotage. Sa imbestigasyon sa LGU, natukiban pa ang ginsasguhan ng wiring sa patubig, rason nga wala na nagdubod. Dito sa Dalom, ginsabotahe ang tatlo ka plug sang kurente nga para nga wala tubi ang aton nga pumuluyo. Ginbutangan nila tip ang punta. Isamaan sa mayor nga kausa sang Ginamo, abong pagpanukod sa 1,600 pesos bilang membership kag installation fee sa tagsa kapamalay, galuyag magkuwas ang supply sang tubig. Bagay nga nakasugtan matapos ginhatag ang proyekto. Tungod kay ang iban layo ya sa main pipe, so nagpabayad kami 1,500 kay para na ya sa materials, hindi ya nga para sa amon bulsa. Di para sa materials, nga ang ara sa mga sulod-sulod, mabutangan namon host kung makatubi man. Oo, hindi pwede nga wala ka bayad. Hindi ka magbayad. Kaya kung hindi ka magbayad sa ginkonek mo, mag-agwada ka pila. Tagpisong kontine, markila ka pa karito pulo. Ayo, sa pinakamaresidente, base pala nga pwede nga libre na kagwala sang balairan. Ginatutugan man sang LGU ang koneksyon niya ginagamit sa patubig. Illegal, nga nakatap sa Seneco ang proyekto nga kuntani nagagamit sang solar power energy. Obagirinal Gasilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Mga kapuso, MIWD wala sang direktang asaba sa performance ng MPIW sa halos 5 ka tuig. Iloilo City Council magapatigayon sang committee hearing sa Hunyo 10 sa ginaduso nga water rate hike sang MPIW. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Wala sang direktang asabat ang Metro Iloilo Water District sang ginpamangkot sang news team kung kumbinsino bala sila sa performance sa Metro Pacific Iloilo Water sa halos 5 na katuig na pagserbisyo sa syudad. Inapisar nga sunod sa ila, nagapasa man sang monthly report ang MPIW. Are we satisfied? Muna nga may 5 years na ginatagan pa na kuman sila sang time para na i-perform nila. Ginsabat lang sini nga wala pa nila bots ang MPIW ang pila ka area Santo sa ila joint venture agreement. Kung ano ang mga ini, wala na gindetalye sa MIWD bangod suno sa ila, pribado nga butang ang JVA. Suno sa MIWD, dapat nga paayuhon sa MPIW ang pipeline activities nga dako kuntani ang mabuhin sa non-revenue water o kung nagakauyang nga tubig. May dako ini nga epekto sa supply sang tubig sang MPIW. Okay, amugin ng isa sa mga primary nga problema sa kung ang losses. Isa agad ka nag-contribute sa main pressure, gadong supply, isang NRW na ito. Ginsiling sang MIWD nga isa sa maayong nga nahimo sang MPIW, amo ang pagpapos ang mode of payment sa mga konsumidor. Madumduman nga natapos na ang serye sa public hearing sang MPIW, tuhoy sa ginaproponer nga saka presyo sang ila tubig. Suno sa MIWD, na santo sa ila kontrata ang ginadusong nga rate hike sang MPIW. Ginaproseso na sa karon sang MIWD ang mga dokumento sa water rate hike sang MPIW agad mapasa sa Local Water Utilities Administration para sa approval. Samtang sa Hunyo 10 na natala na ngay patawag sang Iloilo City Council ang Metro Pacific Iloilo Water tuhoy sa ginaduso nila nga rate hike. Suno sa chairman sang Committee on Energy and Public Utilities sang Iloilo City Council, wala sila ginpahibalo sang MPIW sa ginpatigayon nga public hearing. Why gani kita nila ginimbitar? So imagine nga nabatian lang natin sa inyo eh. Actually through the media lang na na-inform kita regarding this rate increase to explain sang move nila no nga at this time nga wala sang tubig nga nagatubod. Mapasaka pa sila. Upod Kermel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas. Mga kapuso, yari ang mga dapat himuon sa tiyon nga may paglupok sang bulkan kag may ash fall. Tutukan ang abiso kaangon sa paglupok sang bulkan. Magtinira sa sulod sang balay, tabunan ng ilong kag bibig gamit ang masks ukon matinlo nga tela. Siraduhan ang bintana kag iplastar sa maayo ang mga salakyan. Pasudlon ang mga hinuptanan sa balay ukon sa ila mga ginatiniran. Pugasan sa maayo ang mga prutas kag utan antis kaunon. Magpahigad ukon maguntat sa pagmaneho kung may mabaskog nga ash fall. Likawan nga maggamit sang contact lens. Mga dapat himuon pagkatapos na sang ash fall, kakso na mga natipon nga abo sa atop antes tinluan. Pugasan sang tubig ang mga bintana kag kwartahan. Tipuno na mga abo kag ibutang sa mga lugar nga malayo sa tubig agod malikawan ang pagbara.
pagpabukala ng tubig antes imnon, hugasan ng mga hilamon antes ipakaon sa mga sapat. Labhan sa maayo ang mga bayo nga may mga abo samtang ginatinluan ang mga gamit na may abo, tabunan ng bibig kag ilong sang face mask. Desisyete katawang napatay bangod sa pagbinaha kag pagluntad sang landslide tuga sa mabaskog nga pag-inulan sa Sri Lanka. 13 sa 25 ka mga distrito sa pungsod ang ginbahaan, samtang 5 naman ang ginpahamtang sa major flood alert tungod sa mataas nga level sang tubig sa mga suba. Sa kabugusan, nagdangat sa 160,000 ka mga tawo ang apektado sang malain nga panahon sa bugos nga pungsod. Patay ang duha ka mga soldado matapos magtibusok ang isa ka training plane sang Turkish military, inagin kumpirmar sang Defense Ministry sang Turkiye. Ang training aircraft ang nag-take off sa airbase sa Kayseri, sakay ang duha ka mga piloto. Ginaimbestigaran pa kung ano ang gintunaan sa pag-crash sini. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Bao sa pagkadelikado, mga puso, pinakamang residente sa Barangay 29 sa Bacol City, ginakabalakaan ang mga nagkakahulog nga bato halin sa ginapakayo nga building. Issue, ginreklamo na sa mga residente sa Office of the Building Official. Yaring balita nga itong gitutuka. Sa malawing nga tion, ginareklamo sa madamong residente sa Barangay 29, Bacol City ang mga nagkakataktak na debris gikan sa building sa Dalan Lacson, Luzuriaga. Makapila na kabeses ginsapol sa Barangay Council ang mga residente kag campus ng Tag-iya. Sang tinalikdan lang abulan, nakasugtan niya tapalan sang sin ang nagkataktak na pader. Apang ang gintapal, talalupang doon, nga kamos sa idalom, pati man sa kilid. Ang resulta, padayon niya nagkakahulugan sang debris ang mga pamalay sa idalom. Sao nag-inulan sa tinalikdan nga daw. Nag-inulan man kuno ang semento sa ilatop sa mga pamalay. Hungur, pilang galagabong, abigwani kong kurin. Ang ikaduwangan na dagdag, arap pa nagatapik sa amon atop ang mga gauyat sa sinamon ng mga kahoy nagkalabali. Nagalao mga barangay officials siya tumanon sa Tag-iya ang nakasugtan ilabi na. Niya kabuhay sa mga residente ang nabutang sa peligro. Kumplituhon nyo lang ang gina-complain nyo na. Bali, ang ilab lang na pag-ubra daw hindi bla mo. Direklamo na sa ito sa Office of the Building Official ang issue. Apang sunod sa obo, wala sila nagpabungol-bungol sa sitwasyon. Apang bago na hearing na sa barangay, hindi na sila magpatunga pa. Galiki ara sila sa barangay, plus pag gina-aksyonan man sa Tag-iya, so kakwa naman nga magdumog patabala. Gitinguhan sa GMA Regional TV ang mga kuhang bahin sa Tag-iya sang building o kung tiglawas ni Santos sa record sang lupon apang hindi ini makontak sa maging bilin nga numero. Sa karon, ayo sa mga pabuluyo nga magpatungan ng LGU agun mahimos man sila sa kabalaka sa sitwasyon. Opo, Kirill Gasilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Mapuso na talanan na nga magpasaka sa resulta sa boto proprio investigation ang Negros Occidental Police Provincial Office Internal Affairs Services, Serie 6. Inimay kang tahanan sa pagtiro patay sa isa ka pulis sa kasubong sini nga pulis bago naaktuhan sa sulod sang kwarto ang upod sini o kung upod ang iyang living partner. Pagkatapos sini iga-rekomenda sa NOCPPO IAS kung kinahanglan pa ay paidalom sa pre-charge investigation ang suspetsado nga pulis. Nagpasalig man ang Rea 6 nga manginpatas ang ila investigasyon. Aray balantayan, mga kapuso, may bago naman yung LPA kung low pressure area nga nasiplatan sa Gua sang Far Eastern Philippine Area of Responsibility. Sunod sa pag-asa, nagtipon ini sa frontal system. Manubong siyansa sini nga magsulod sa FAR kag makadirekta ang epekto sa pungsod apang nagalapot ang traffic on extension sini sa pilakabahin sa Luzon. Sa datos sa Metro Weather, may chance sa ulan sa pilakalugar sa Western Visayas na Kipaklan, Antique, Capiz, Iloilo, Guimaras kag Negros Provinces. Posibleng mabasog ang ulan na may dalang pagbaha ukol pag-usmod sang duta. Localized thunderstorms naman ang posible nga magpaulan sa ibang pangabahin sa Pilipinas. Mga kapuso, mahimo nyo malantaw ang ining episode sa GMA Regional TV official website www.gmaregionaltv.com.
Pwede man mabisita kag i-click ang subscribe button sa GMA Regional TV official YouTube channel para sa mga updated nga balita. Sa aton mga puso diri sa Western Visayas, sa Cebu man, sa aton mga puso abroad, madamo og inyo salamat sa pagtutok. Ako si Aiden Prieto. Kapuso, mag-isa kita kag ibaloon ang mga balita tungod local news matters. Ako si Jethro Charlatan. Iniyang One Western Visayas, bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkad nga pagserbisyo sa pungso.